Kay mayong aga sa inyo tanan. Kay salamat sang attendance, salamat sang mga kauturan nga nagdumdum gid sa sininga panimbahon. Nalipay kita no nga ang pulong sang Dios nagahikot gid sa inyo tag sa katang ipusoon. Ginatamyaw taman ang mga utod naton sa gwa no. Mga naga-hook up sa live streaming. Salamat sa inyong pag-upod sa sininga panimbahon. And I hope nga hindi ka mo magbiya sa inyong cellphone or TV screen. Samtang nga nagawali ako diri kay agod nga matapos ginaton ang pagpamati pulong sang Dios. Nalipay ko kay kaina sa lapas nagawali kita didto. Tapos wali sa service, wali pa gid sa trumpa. Okay na, nagwali man kita diri sa trumpa. I hope nga naka-help ato sa mga katawhan diri nga nakakaon man ang tagsa katay pusoon sang pulong sang Dios. Ari kita diri agud nga mag simba sa aton Ginoo ka ginahangyo kugid nga ang mga natuyo kuwaon nyo na ang inyong nga tuyo. Ang mga naga-cellphone, kuwaon nyo ng inyong nga cellphone. Way labot lang sa mga yara nag-hook up subong ang diri lang sa sulod sang church, no? Kay manami gid nga ga-focus kita sa pagpamati sang pulong sa aton Ginoo. Salamat sining simana damo kalag nga nakaangkon kaluwasa, no? Sang nagligad diri may 14 kabilog sa syudad sang Iloilo, syudad di Iloilo I mean. Kag diri pagid sa dinhi sa may Sinikway. Salamat sa Ginoo kay nakawali kita dito do. I don't know, may mga 19 or 20 kabilog kalag nga naka angkon kaluwasan. Nagsubong aga ari naman kita no. Wala diri si Brad Aligato kay dito siya kay na nagsimba sa lapas kay may ara siya kuno nga pagalaktan. Sining aga kay ari kita magbukas kita sa aton nga Bible diri sa may the book of John. The book of John chapter number 1. The book of John chapter number 1 in verse number 1 down to 5. Nagasiling ang pulong sa Ginoo. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. In Him was life, and the life was the light of men. And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not. Kabay nga ang Dios magpakamayos ang iyang pulong, Ginoo. Sa imo amay nga balaan nagapasalamat gid kami o Dios sini nga aga. Salamat o Ginoo sang attendance. Salamat man sa mga kauturan nga nagadumdum gid sa pag-alagad sa imo. Salamat kay makasimba kami sa imo sa espiritu kag kamaturan. Akon nga pangamuyo ikaw gid mag-bless sa mga kauturan nga ari subong bisan pa ang mga yara sa abroad kag sa mga naga-hook up Ginoo sang live streaming ikaw gid mag-bless sa ila. Upod sa ilang mga panimalay. Kabay nga ining mga pulong amon matun-an hatag ini sang kalig-on pagtubo sang amon nga espirituhanon nga kabuhi. Kag madayaw ka sa amon tag sa katay pusoon sini nga aga. Gani ang tanan nga himaya pagdayaw ginahatag namon sa imo nga may kalipay upod sa paghikot sa imo balaan nga espiritu. Sa matamis ngalan ni Ginoong Hesus, amon Dios kag manluwas. Amen. Now ang Bible gatudlo siya nga hindi tanan nga yara sa Bible praktison naton, no? The Bible is for us, but not all written in the Bible is to us. Ang Bible para ini sa aton tanan. Bisan pa sa wala kakilala sa Ginoo kung gusto niya nga mag-acquire sang Bible, pwede gid. Pero hindi tanan nga ginsulat diri praktison naton. No, kay may ginsulat diri sa time ni Adam sa innocence, ang doctrine diri lang gid ina, pero it was written for our learning.
ginsulat na para nga matun-an naton kung ano ang nagkalatabo diri sa time sang creation, pagbutang sang Dios sang tao diri sa una gid nga panahon sa ginatawag nga innocence. Dason nahulog ang tao sa sala, gitawag ina nga conscience. Innocence kay wala kabalo ang tao sang sala. Si Adam wala ka angkon sang sala primero kay bangod nga gin-create siya sang Dios, direct creation. Gin diretso siya iya. Kita ya gin butang anay sa taguangkan, dason nagin preserve sang Ginoo for 9 months kag nagwa kag nagtubo. Pero siya way kaagi bata, diretso na siya iya nga hamtong na dayon sang pagtuga sang Dios. Now, conscience ang tao nakahimo na sang sala kag siling sang Bible, bangod nga naglaot ang tao, gin mando sang Dios sa kay Noah maghimo sang arka. Hindi naman pwede nga maghimo ta arka subong nga panag-on para nga magpalangit kita. No, kay ang aton niya nga basis ang kaluwasan, hindi ang arka kundi ang kamatayon ni Kristo Jesus pagkalubong kag pagkabanhaw. No, dapat gid nga maintindihan ta ini, kay kung hindi nyo na maintindihan, labi na gid nga basi kon gawali ko di istorya man kamo dira, no? Another business naman ina. Diri anay aton nga business. Siling sang Bible, swift to hear and slow to speak. Anami gid nga gasunod kamo sa ginahambal nakon kay para nga maintindihan ninyo. No? Okay. Sa time ni Noah, naghimo siya sang arka, suno sa mga Bible scholar, kag ilaman niya pagtuon, subong man kuno 120 years ang iya nga paghimo sang arka. Madugay nga ginhimo ang arka pero natapos gid kag dumason nag-abot ang anaw. Tapos na 8 lamang kabilog nga tao nakaangkon kaluwasan, kag liwat nagdamo liwat ang tao. Muna si Shem, si Japheth, si Ham, bata na siya ni Noah. Kag sang pagdamo sang tao, ang tao liwat naglaot naman. But silingon, bantayan mo gid ang imo nga kabuhi. Kay pwede ini gali nga kabuhi nga primero maayo. Makon mo 8 lang sila ang nakaangkon kaluwasan. Si Shem, asawa niya, si Japheth, asawa niya, si Ham, asawa niya, si Noah, asawa man ni Noah. All in all, 8 sila kabilog na luwas. Kag maayo gid kay gin-preserve sila sang Dios. O galing lang sang ulihi, nagalaot gali ang tao kay gakalipat ang tao sa Ginoo. That's why hindi kita malipat. Kay ang Bible gatudlo siya, kung malipat kita, hindi na aton madumduman ang aton Ginoo. Ang aton ginadumdum, ang aton na lang nga pagpangabuhi, ang aton na lang kaugalingon, ang aton na lang nga gusto kag handom sa aton nga tagipusoon. Kag wala na labot ang Dios. Pero nagdamo ang tao, naglaot naman liwat ang tao. Diri naglaot ang tao, naglaot naman liwat ang tao. Ginukman, tigamay nabilin, kag diri ang tao gintawag ini nga government or human government kay nagagovern na lang sang ila kabuhi ang ila kaugalingon. Hindi sila gusto nga tudluan sang Dios. Ginsikway nila ang Dios, kagusto nila nga mga buhi sila nga wala sang Dios. Pero hindi naman manami nga gapangabuhi ang tao wala Dios. Dire nag-govern ang kabuhi sang tao. Tiyan mo na gusto sang Dios siya. Malabot naman ang langit, paagi lang sa ilang nga ikasarang, ti patindog sila turi. Pero ang Dios hindi magsugot. That's why, nga isa kabilog lingwahe sang una, kay one language lang sang una, way ko kabalo kung ano nga lingwahe, pero isa lang ang lingwahe sang una, gaintindihan na yung tao, pero ginguba na sang Dios, kay gusto nila nga sa kaon ng langit, sa ila ikasarang. Hindi gusto ang Dios nga magsaka ang tao sa langit, sa ila ikasarang. Kay kung amo nang matabo, ang tao, pag-abot sa langit, bugalon. Nga aman, kay mahambal man lang ng tao nga, kasaka ko kay bangod sang aton nga kusog, no? Ara, grabe aton kaalam, kita mo, kalabot sa langit. Hindi gusto ang Dios sang tao nga bugalon. Kay siling sang pulong sa Ginoo, ang bugalon, ginalaglag niya ina, kaginahaboy diri sa impyerno.
kaangay man sa kay Satanas, no? Ari si Satanas nagpabugal, gusto niya nga matupong gid sa Dios, ginlaglag siya sang Dios, kag sa ulihi ang final destiny diri dalon siya diri sang Dios sa lake of fire, kag diri na gid siya paistaron upod sa tao nga iya na dala na contaminate sang iya nga sala nga ginhimo. That's why hindi kita magpa-contaminate sa sala sang yawa, kay kun makontaminate kita, malatnan kita, nyan dalon man ang kabuhi sang tao sa kalaglagan. Di kita hindi naman magpa-impyerno, pero laglagon niya ang aton nga spiritual life. That's why andaman tagid mga kauturan. Di siling sang Bible, nagdadamo ang tao, then may gintawag naman ang Dios, kay naglaot ang tao, may gintawag ang Dios nga amo si Abraham. Si Abraham, siya lang ni ang tao nga bisan wala kakita sa Dios, ga istorya sa Dios, pero hindi niya face to face makita ang Dios, kay mapatay man siya bangod sang himaya sang Dios, kag wala ni siya simba sa ribolto. Gasimba ni siya sa buhi nga Dios nga iya gina istorya sang una. Pero hindi niya makita diretso, kay mapatay siya sang himaya sang Dios kon makita niya sa iya nga mga mata. Kag siling sang Bible, gatuo ni siya sa Dios. That's why gintawag na siya nga Father of Faith. Kay siya lang na ang tao nga nagasimba sa tuon nga Dios. No, kung anong iya ginasimba ni Abraham sang una, amo man ang ginasimba ta subong, kay ara man na nakasulat sa balaan kasulatan. Ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ang Dios naton subong parehas lang ina. Kay wala na siya gabalhin ang iya nga karakter. Ang Dios sang una, sa wala pa nagsugod ang kalibutan, amo man na siya gyapon ang Dios subong. Kaangay sa kay Kristo Jesus, Dios na si Kristo Jesus nga aton ginasimba. Pero damo nga mga religion subong, kag hindi kamo magsulod sa religion nga nagatudlo nga si Kristo Jesus hindi Dios. Kay hindi ina husto. Ginagambol mo dira ang imo nga kabuhi para nga magsulod ka sa reliyon nga wala gatudlo nga si Kristo Jesus Dios, delikado gina. No, damo religion, mangkutanyo ko karon kon may mga religion nga nagatudlo nga si Kristo Jesus hindi Dios, kay tudloan ta kamo. Te gatuo ka kita nga si Kristo Jesus Dios na siya. Kag siling sa pulong sang Dios, si Abraham gasimba siya sa Dios. That's why gintawag na siya nga patriarchs. Sila ng mga haligi. Sila ang mga kaamayan sang pagtuo. Then matapos nga ang tao naglaot liwat, ginpasa naman ang baton sang pagwali sa kay Moses. Can you imagine sa time ni Moses, no, ang tao gakabuhi ang mga taga-Israel for 430 years wala Ginoo. Wala sila sang Dios sa ilang kabuhi. Ti, ma-imagine mo nga ang imo nga tatay, imo nanay, imo lolo, imo kapuhan, wala Dios. Hindi siya nami nga gakabuhi ang tao nga wala sang Dios. That's why gintawag niya si Moses dito sa Egypt. Kag ang pagtawag kay Moses, damo pa na din natabo, kay ang mga kabataan nga 2 years under, ginpatay gid ni King Pharaoh para nga mapatay man ini ang gintawag sang Dios nga mo si Moses, pero gin-preserve ini siya sang Dios. Ginbutang sa basket, sa bulwarks, kag dumason ginpaanod sa suba, gin-adapt sang iya nga I think magulang, and then ginhatag to sa iya nga tatay kag nanay, kag sila man mismo nagpadako sa kay Moses, ang tatay niya man gyapon kag nanay. Pero mando na to sang bata ni King Pharaoh. Pharaoh's daughter, siling sang Bible. Kag diri gintagaan sang Dios sang ginatawag nga 10 Commandments si Moses para nga itudlo ini sa mga taga-Israel nga hindi sila maghimo sang sala. Kay kabalo ka sa panag-on sang kasuguan, ang tao nagasandig sang pagkamatarong nanungod sa kasuguan. Subong sa panag-on sang bugay, matapos nga napatay si Kristo Jesus, Christ is the fulfillment of the law to everyone that believeth. Kung nagtuo kita sining death, burial, kag resurrection ni Kristo Jesus, ang pagkamatarong nga yara sa aton, hindi ni aton, kundi iya ini ni Kristo Jesus nga ginhimo sa krus ng Kalbaryo, ginhatag lang sa aton. Gintawag ina nga imputed righteousness. Pagkamatarong sang Dios, kay Kristo, pagi kay Kristo Jesus, ginsuklob sa aton.
para nga magkabuhi man kita nga matarong sa mata sang aton Ginoo. Bisan kita makasasala. Kay gin pakamatarong kita, that's why nga kita man gusto nga magkabuhi nga matarong sa mata sang Dios para nga hindi kita makontaminate sining sala. Now karon, siling sang balaan kasulatan, in the beginning was the Word. Sa ginsuguran, amo na ang pulong. Ari si Kristo Jesus diri, slain before the foundation of the world. Ginsulat man sang Bible. In the beginning was the Word. Wala pang kalibutan, ara na si Kristo Jesus. And the Word was with God. Ti ara man na si Kristo Jesus, ara man ang Amay, ara man ang balaan ng Espiritu, kagintawag ina nga triunity of God. Ang iban wala gapati sang Trinity, pero ang Bible gatudlo siya nga may triunity of God. We have one God, but there are three persons in one Godhead. Father, Son, Holy Spirit. Diriya God. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Isa lang ang Diyos, may tatlo siya ka persona. Ang God the Father, sender. Ang God the Son, Savior. Ang God the Holy Spirit is sealer. Siling sang Bible. Siya na nagasilyo para nga kita mangin adopted son of God. Siling sang pulong sa Ginoo kung nagtuo kita sining death, burial, kag resurrection ni Kristo Jesus. Now, ini nga mga tao wala gid kabalo sa Dios. Ano siling sang pulong sa Ginoo? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by Him. Tanan nga makita naton gintuga na ni Kristo Jesus. All things were made by Him, and was not anything made that was made. Kung wala na si Kristo Jesus, wala sang butang nga natuga kung wala gintuga na ni Kristo Jesus. That's why ang Amay, Creator, si Kristo Jesus, Creator man na siya, ang Holy Spirit, Creator man na, pero isa lang na siya ka Dios. Kay siling sang Bible, for there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. No? 3 in 1. Isa lang ka Dios, tatlo iya nga persona. That's why hindi na mangpan sang tao kung wala siya gatuon sang pulong sang kamaturan. Now sini nga aga, ari kita diri sa panag-on sang bugay. Madamo nga tao nga ginabatikos nila si Kristo Jesus nga si Kristo Jesus kuno hindi dako nga Dios. Pamalandungan naton ang pulong nga si Kristo Jesus dako siya nga Dios. The Lord Jesus Christ is the great God. Amo na nga kung may ara kita problema kag mga kabudlayan, masulbar ina siya kay may dako kita nga Dios. Amen? Ang problema naton among pagpatindog sa aton nga building. Kung hindi ta magsalig sa dako naton nga Dios, hindi ta ni mapatindog aton building. Pero kay gasalig kita nga may dako kita nga Dios, mapatindog taning building ta. Kung ang tao nga mga wala kakilala sa Ginoo na patindog nila ang ilang building, kita nga nakakilala sa Ginoo, dapat gid nga mapatindog man naton ang aton nga building kay kakilala kita sa buhi naton nga Dios. Amen? Hindi pwede nga hindi naton mapatindog ni nga aman kay kakilala kita gani sa Dios nga ang Dios kabalo mag-provide sang aton tanan nga mga kinanglanon. Ano siling sang balaan kasulatan? Ining Dios nga hindi makita sang una kay siling sang pulong sa Ginoo, God is a spirit. Una gid kilalahon naton nga ang Dios gali espiritu, hindi siya makita. Pero ang Dios nagsuklob sang unod. Kag siling sang balaan kasulatan, verse number 14, and the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Ining pulong nagsuklob sang unod. Sino nang pulong? Si Kristo Jesus na. Kagining pulong, Dios ni siya kay siling sang verse number 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ining pulong, Dios man gali ang pulong. Pero ang pamangkot, sino ni ang pulong? Ang pulong gin klaro sa balaan kasulatan nga amo ini si Kristo Jesus. Pulong siya nagsuklob sang unod. Can you imagine nga ining Dios nagsuklob sining unod? Hindi unod nga
makasasala. Ining unod nga balaan nga ginsuklob ni Kristo Jesus kay gintawag na siya nga holy child, wala siya iya sang sala, pareha sa ato niya may sala. Pero ining lawas ni Kristo Jesus wala sala. Pero pwede siya mapatay. Amo na gani nga napatay ni si Kristo Jesus bisan wala sala. Agod nga kita nga mamalatyon, mangin matarong sa iya. Kag mahimo kita nga makabalik sa aton langit nun nga amay. Nga mo ang Dios. Te ang tao kung wala Dios, wala siya sang paglaom sa iyang kabuhi. Kung saligan niya lang iya kwarta, wala paglaom. Saligan niya iya kaalam, wala paglaom. Saligan niya iya kusog, wala paglaom. Pero kung may Ginoo ka, may paglaom gid. Nga aman, kay kung makangko na kita sang kamatayon, dalon magyapon kita sang Dios sa iya panimalay sa kalangitan. Now, diri sa may 1 Timothy 3:16, may mga reliyon sini nga hindi kasabat kung pamangkuton mo. No? Hindi sila kasabat. Labi na gid sa iglesia ni Kristo, hindi sila sini kasabat. Kay nga aman, ang Bible gatudlo siya nga sino bala ini ang Dios nga nagpakaunod. Wala liwan sang Dios nga nagpakaunod, amo si Kristo Jesus. That's why simba ka sa simbahan, bisan ano kanami kag ano kadako sang simbahan, pag wala ginatudlo nga si Kristo Jesus Dios, palso ina nga pagsimba. Wala ina kapuslanan sa mata sang Dios. Why? It is because si Kristo Jesus Dios nga nagpakaunod. Silang sang Bible. The Bible says, and without controversy, great is the mystery of godliness. Kay wala sang kontrobersiya, kay dako ang misteryos ang pagka-Dios nun. God was manifest in the flesh. Amuning verse nga hindi nila masabat. Kay si Kristo Jesus nagsuklob sang unod. Baw, damo gid ako na sugata nga mga baptist nagsaylo sa sa iglesia. Te pabugal man sa niya, o kita mo baptist nagsaylo sa iglesia. Now utod na kon hindi amo na. Basi siguro nagsaylo way kainchindi. Kay kon kainchindi ka sang pulong sang Dios, hindi ka gid magsaylo. That's why basa ka Bible. Amen. Kay kun kabalo ka mag-intindi sang Bible, hindi ka gid magsaylo. Nga aman, kayang Bible gatudlo siya, God was manifest in the flesh. Pamangkot, sino ning Dios nga nagsuklob unod? Hindi bala si Kristo Jesus na? Tiyang balon lang nga si Kristo Jesus tao. Si Kristo Jesus, duwa na iya nature. Duwa na iya kinaugali. He is 100% God. He is 100% man. Pero hindi mo pwede masiling nga si Kristo Jesus tao lang na. Diyos na siya nga nagpakatao. That's why, kung Diyos siya nga nagpakatao, pwede gid niya luwason ang tanan nga tao, kay Diyos siya nga nagpakatao. Amo na kung kisa, nagtalang ang tao, kay way man gabasa Bible. Tagaan ka lang pila-pila kabilog nga verses, okay na sa imo. No. Basaha ang Bible from Genesis to Revelation, kay dira mo makita nga si Kristo Jesus gali Dios, siling sang pulong sang Dios. Kag amo na ang aton ginasimba nga Dios. Pamangkot, may Dios bala nga, may tao bala nga makaluwas sa tao? Can you imagine? Patihan mo lang si Kristo Jesus nga tao, Dios na siya nga nagpakatao. Para nga makilala mo gid siya, pamati ikaw, basa ikaw Bible, kung may mabatian ka nga mga doctrines nga daw salungat sa ginatudlo sang Bible, mangkot ka sa akon. Kay explainan ko ang tagsa-tagsa sa inyo. Siling sang Bible, and without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Gin pakamatarong sang balaan nga espiritu, nakita sa mga anghel, ginwali sa mga hintel, gintuuhan sang kalibutan, gin baton sang himaya. Kung hindi Diyos si Kristo Jesus, pamangkot, nga nakakayab siya padulong sa langit. Nagkayab si Kristo Jesus,
Kay Dios na siya. Amen? Kasarang siya magkayab palangit. Kay kung tao, hindi kagid ka saka sa panganod pag hindi ka magsakay sa eroplano. Pero kung Dios, siling sa pulong sa Ginoo, makasarang siya magkayab palangit. Received up into glory. That's why, atuto siya subong gapungko, at the same time, ari man siya sa aton nga taipuson, kag siling sa pulong sa Ginoo, bisan diin kita, ara man siya. Dito ka sa impyerno, siling sang Bible, ato man ko. Kung nagbutang ka sang imong nga katri dito sa idalom sang tubig sa kadagatan, ato man ako. It means God is omnipresent. Amo na nga hindi tamainto ang aton nga Dios nga kung diri balaan kita pagwa naton hindi kita magpakabalaan kay kita gyapon kita sang Dios. Kabalo ang Dios ang tanan nga ginahimo sang tao. He knows all things and He knows our mind and our hearts. Siling sang pulong sang Dios. Kay Dios na ang aton ginasimba. Kag ining Dios nga ginasimba naton, nalipay na siya kung ginapasidunggan naton siya sa aton nga tagipuson. Gapasalamat kita, gapangamuyo kita, no, gabasa kita sang Bible, ginasunod ta kung anong siling sang Bible, ginahimo naton. That's why, masulwining kita, kay gatuo kita, nga si Kristo Jesus nagkaman sa aton, nga iwali ang pulong sang Dios. Preach the word, be instant in season. Out of season, reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. For the time will come when they will not endure sound doctrine. Damo subong nga tao nga hindi na mamati pulong sang Dios. Pero wala gahalin ang kabuhi sa ginatawag Facebook kag YouTube. Pero ang Bible gatudlo siya nga kita gali nga mga Kristohanon magasunod gid sa pulong sang Ginoo. Kaya mo ni hambal ni John nga si Kristo Jesus siya nagtuga sang kalibutan. Hambal man ni Apostle Paul wala sang kontrobersy. Hindi na dapat baisan. Nga agabais ang tao. Kay ang tao, lain-lain niya nga paghangop. Kag ang paghangop sang tao, kung hindi na santo sa pulong sang Dios, kag hindi siya kabalo mag-interpret sang pulong sang Ginoo, ang matabo na ginatawag na magbinais ang tao. That's why, may ara ginatawag na wrong interpretation. Kay abi sa imo interpretation amo ni sa akon amo man ni. Di kundi mabais, pero sundon mo lang yung Bible, what the Bible says. When God says, He says what it means and He means what it says. Kung ano iya hambal, amo gina. Kag kung ano ang iya nga buot silingon, amo gina ang iya nga buot silingon. Hindi mo na pagdrawingan pa. O sa akon niya, amo ni ang akon nga pag-intindi. No. Sunda lang Bible ka hindi kagid magsala. That's why damo nga reliyon nga na nagtulobo bangod nga ang ila nga pagkilala ginbase nila sa ilaya nga paghangop. Wala ginsunod ang pulong sa Ginoo. Like for example, siling sang iban, si Kristo Jesus natuga lang ina sang na tao lang siya sa kay Mary. No. Si Kristo Jesus wala pa sa kay Maria, ara na siya nga daan. Turn your Bible in the book of John 8, chapter number 56. John 8:56. Ang aton ginatun-an hindi kaluwasan kundi amo ang pagka-Dios ni Kristo Jesus nga gina-question sa mga Hudiyo. Siling niya sa may verse number 56. Your father Abraham rejoiced to see my day, and he saw it and was glad. Ginahambal ni Kristo Jesus sa mga Hudiyo nga naga-question sa iya. Siling niya, ang inyong amay nga si Abraham nagakalipay sa paglantaw sang akon nga adlaw. And he saw it, nakita niya ini, and was glad, nalipay siya. Ginsabat siya sa mga Hudiyo, then said the Jews unto him, Thou art not yet 50 years old, and hast thou seen Abraham? Hindi bala, wala pa ikaw kalabot 50 anyos, pero nakita mo na si Abraham? Ano sabat ni Kristo Jesus? Kung hindi siya Diyos, ari sabat ni Kristo Jesus.
Jesus said unto him, Verily, verily, I say unto thee, before Abraham was I am. Verse number 59. Then took they up stones to cast at him, but Jesus hid himself and went out of the temple, going through the midst of them, and so passed by. Can you imagine, ang mga tao gali nga wala gapati kay Kristo Jesus, nga si Kristo Jesus Dios, kuhaan nila ya bato si Kristo Jesus kagabuyon? Kay ginahimo ni Kristo Jesus kuno, nga iya kaugalingon, Dios siya. Pero, siling niya, hindi bala, way ka pa kalabot 50? Nga magulang ka pa kay Abraham, pamangkot. Sa pagkatao ni Kristo Jesus, sinong nauna? Si Abraham o kung si Kristo Jesus? Ha? Sinong nauna na tao? Si Abraham o kung si Kristo Jesus? Hindi bala si Abraham? Pero ano sabat ni Kristo Jesus? Before Abraham was I am. Kay wala pa niya na tao si Abraham, Diyos na si Kristo Jesus. Na tao lang na siya sa tinion nga nagpakatao siya sa kay Mary. No? Pagi sa balaan ng Espiritu. And by the way, si Joseph kag si Mary hindi nila ya bata. Hindi bata si Kristo Jesus ni Joseph. Si Mary ya bata niya si Kristo Jesus sa pagkatao. Pero hindi bata ni Joseph. Kaya ang pagkilala sa mga Hudiyo, si Kristo Jesus bata ni Joseph kag ni Mary. Tikon bata siya ni Joseph kag ni Mary, ang matabo sina nga si Kristo Jesus hindi Dios, kay may tatay siya nga tao. That's why hangpon ta gina. Pero may mga Bible, labi na ginang NIV, ang NIV gatudlo siya nga si Joseph kag si Mary kag si Kristo Jesus bata gin nila ya. Can you imagine? Pero ang King James gin-define gid sang Bible nga King James nga si Kristo Jesus bata lang ni Mary, pero hindi bata ni Joseph. That's why si Kristo Jesus, Dios gid siya nga nagpakatao para matubos aton sala. Can you imagine nga ang imo nga sala, kakon nga sala, mapatawad ini kung magtuo kita sang iya nga death, burial, kag resurrection? Amo nang dako nga paglaom sa tao. Kay kung kisa, kung may tao nga nagauyat Bible, kag dumason ginadulungan ikaw, hambalon lang sang wala. Kabalo, sampulong sa Ginoo nga, parehas man na sila, gauyat man sila Bible, gapangamuyo man, ga-Bible study man, and yet, waay kagali kabalo, nga ginahungit ka sang sala, nga pagtudlo. That's why, careful kagid, utod nakon. Ano silang sampulong sa Ginoo? All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine. Dapat nga ang doktrina, hindi gid paling-paling. Kaya ang balon ka nga, si Kristo Jesus, hindi na ya Diyos, tao lang na. No? Ari sa sitas ganiyo, ari sa versikulo ngani, sige mo, pagkabasa mo tuod, ay tuod no, si Kristo Jesus, tao lang gid. Di mapati ka na dayon, pero way ka gali kabalo, nga si Kristo Jesus una gid, nga Diyos niya siya, nga nagpakatao. Kay duwa ang iya nga nature. Masubo, nga ang tao wala kakilala sa Ginoo. Wala kilala kay Kristo Jesus. Nga gasimba kita. Kay kakilala kita nga si Kristo Jesus, siling sang Hebrews 13:8. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. It means, si Kristo Jesus, halin sang una, subong kag sa palabuton, siya man nagyapon ang Kristo. Siya man nagyapon ang Jesus nga magahukom sa tao kag sa aton man nga mga Kristohanon. Someday, magatubang kita diri sa judgment set of Christ. Sino diri mahukom? Si Kristo Jesus, because this is the judgment set of Christ. Diri, the great white throne judgment. Ari diri si Kristo Jesus, ari diri ang iyang amay, ari man di ang balaan nga espiritu. Siling sampulong sino kag diri man kita naga upod sa iya. Kag ang tanan nga mga relatives naton nga way kaangkon kaluwasan, kita man magahukom sa ila nga ginahaboy sang Dios sa kalayo. That's why nga soul winning kita, kay para nga hindi man sila magkadto sa lake of fire someday. That's why nga dumdumon mo gid utod nakon nga kun anong ginsulat sa Bible wala na iya ginalimtan sang Ginoo. Kun kita may ginapromisa
nga ginalimtan-limtan lang naton, ang Dios magpromisa, wala niya na iya ginalimtan. Kay kasarang na ang Dios magdumdum kung ano ang iya ginpromisa sa tao. That's why nga ginhambal ni Apostle Paul, when God promised, He hath performed and able to perform sining mga ginpromisa sang Dios sa aton. That's why dumdumon tagid nga ang Dios gali. Dios siya nga nakakilala, nga nakakita sang tanan nga ginahimo naton. Siling pagid sang Bible diri. Si Kristo Jesus gintawag ini nga great God sang Bible. And yet gintawag ini sang madamo nga mga religion nga si Kristo Jesus kuno gamay lang nga Dios. But siling niya ni Apostle Paul sa may Titus chapter number 2. Titus chapter number 2 in verse number 13. Titus 2:13, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Lantawan nyo ang bulahan nga paglaom, kag mahimayaon nga pagkari sang dako nga Dios, nga kag aton manluluwas nga amo si Kristo Jesus. Mga utod, wala na kita sang manluluwas pa. Hindi pwede. May mga religion nga, sulod ka mo sa gawang, kay ini nga gawang, amo lang makahatag sa inyong kaluwasan. Ay duwa na nakaroon ng Savior, si Kristo Jesus kag inang gawang. Ang Bible gatudlo siya, isa lang ang dalan palangit. Kay siling sang Bible, John 14:6, I am the way. Jesus saith unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Nga himuon pa ang good works. Nga himuon pa ang religion amo palagyan sang kaluwasan. Nga kung hindi ka mag-anib kuno hindi ka maluwas. No. Isa lang ang kaluwasan naton ara kay Kristo Jesus. Kung nagtuo ka sang iya death, burial kag resurrection, amo na ang aton nga kaluwasan. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo Jesus kag paghugas sang iya tanan nga mga sala sa aton. Ginhugasan niya ang aton nga mga kasalanan para hindi kita magkadto sa impyerno. Dios na siya ya. Madamo subong nga manog patalang. O istoryahan yung iban nga mga religion. Kay masaling na sila nga, si Kristo Jesus, sugo lang na iya sang Dios siya. Hindi man na siya Dios. Sugo lang sang Dios. Kag si Kristo Jesus, hindi na siya Dios. Tao lang na siya. Tipati ka man. Ako gapati ko nga si Kristo Jesus, tao na siya. Pero hindi mo paglimtan nga Dios na siya unagid nga nagpakatao para matubos ang aton nga mga kasalanan. Kay duwa na iya nature. He is 100% God and He is 100% man. Kay kung hindi na siya Dios, hindi na kita magsimba. Pero kay Dios na siya, kag ginatudlo sang Bible nga takos siya nga simbahon, dapat tagaan tagid siya sang oras kada Domingo nga simbahon siya, alagaron kag pasidunggan naton ang aton nga Dios. Sino gahatag kusog? Dios. Sino gahatag sa mayong una-una? Dios. Sino gahatag sa aton nga sa aton mayong nga taipuson? Ginoo. Sino nagalipay sa aton? TikTok pastor Hindi, Dios gyapon. Amen? Siling sang Bible, rejoice in the Lord always. And again, I see rejoice. Bisan may problema, kung may Ginoo ka, ara lang gyapon ka pabilin ang kalipay sa tagipusoon. Bisan kung isa daw purugiot ang aton nga hitsura, pero kabalo kita nga may kalipay kita kag kalinong sa aton bugos nga tagipusoon. Kay may Dios kita nga ginasunod kag ginatuuhan sa aton bugos nga kabuhi. That's why siling ni Apostle Paul, who gave himself for us, nga ang Dios ng pagkatao, agod ihatag niyang iya kaugalingon para sa aton, that He might redeem us from all iniquity. Agod matubos kita sa tanan naton nga mga kalautan. Kaya na naghimo ka sang sala, no? O kagapon naghimo pagkikita sang sala, no? O nagligay niya si Mana, naghimo pagkikita sala, no? Pero siling sang Bible, si Kristo Jesus nagsuklob sang unod para kita matubos sang aton nga mga kalautan. Damo kita kalautan. Baba naton may kalautan. Aton tagipuson, ara gyapon ang kalautan. Ang hunahuna, ara gyapon ang kalautan. Pero ginkuha ini ni Kristo Jesus, kag ginbuslan sang maayo nga mga butang. Sang ara ng balaan nga espiritu, gabunga ina ang balaan nga espiritu siling sang Bible. Ano siling sang pulong sino? The fruit of the Spirit is love, joy,
peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. It means, gusto sang Dios nga magbunga ang Kristohanon nga pagpangabuhi. Nga ara dira ang kalipay. May problema, pero ginabuslan sa Ginoo sang kalipay. May ara nga kaakig, pero gusto sang Dios nga may gugma kita. May ara kita pagpasensya. Kung kisa, hindi kita kabalo magpasensya. Kaya na sa lapas, 5 kanami kay ginabutangan kita sang Ginoo sang mapasensyahon nga tagipusoon. Ti dako na siya nga Dios nga nagtubo sa aton. Agod nga kita makuha sa ginatawag kalautan and purify unto Himself a peculiar people, zealous of good works. Isa kita kapinili nga tao sang Dios, agod nga mangin zealous kita, mangin mapisan kita sang maayo nga mga buhat, para nga malabot man ang iban nga wala kakilala sa Ginoo. That's why hindi ka maghambal nga, hindi ako mag-soul winning, kay nahuya ako. No. Hutik lang inasang yawa. Dapat gid nga ang Kristohanon gatuon mag-soul winning, kay kung ga-soul winning ikaw, ang iban nga tao nga way kakilala sa Ginoo, mapabalo mo siya nga may Ginoo gali, nga nagapatawad sang iya sala, kag nagahatag sang kaluwasan para hindi siya magkadto sa impyerno. Amo nang aton dumdumon. Hindi ang aton kahuya ang aton dumdumon. Hindi ang aton nga comfort zone nga kon magabot na gani kon Domingo nga kapoy-kapoy na kita, siling man sang aton kaugalingon kay ginapasugtan tang hutik sang nyawa sa aton nga do kakapoy gid, kahuluya, kalayo, gaulan. Ano pa gid ang balibad ta? Hindi ko kabalo. Damo na lang. Lantawa bala. Anong gusto sang yawa? Hindi bala gusto sang yawa, pastapon ang street preaching? Amen? Hello? Gapati ka nga gusto sang yawa, mastap ang street preaching? Gapati gid kuya nga gusto iya ang yawa nga upangan ang pagwali pulong sang Ginoo. Kaniyang people, bugtaw sa kamaturan. Sige ha, ang street preaching. Sabado, may ara ka mo nga spare time. Aga pa, hindi makahamper sa bulaton. Nga aman, bugtaw ikaw alas 5, kadto sa super, wali ikaw for 2 hours. Malipay ng Ginoo. May mga kalag kabati, pulong sang Dios. Kag ang Ginoo, kabubuton niya na. Ngay wali gid ang pulong sa kamaturan sa tunga sang tao nga wala kakilala sa Dios. Balingag siling sa pulong sa Ginoo. Crooked, perverse, and balingag nga kabuhi sang tao. Kay kita, amo man na ang eksperyensya naton. Kay balingag man kita sa mata sang Dios. Sa mata sang tao, way kita kilala sa Dios. Pero sang naluwas ang Kristohanon, kay nakaangkon kaluwasan, nyan dira kita nagdumdum nga hindi lang gali kita ang dapat maluwas, kundi ang aton relatives, ang aton nga loved ones, ang aton nga utod, ang aton nga mga neighbors, ang aton nga mga friends, ang aton nga mga tao nga makilala, nga hindi taman gani kilala, nga masiranta sila sang pulong sa kamaturan. Kay wala sila kabalo, nga may Dios gali nga nagaluwas sang ilang nga kalag. Kay kung ang saligan mo lang ang religion, guyuro na sang reliyon ang tanan nga mga tao dito sa impyerno. Can you imagine, magpa-impyerno ang tao? Kung ang tao ari na sa impyerno, makasulod siya diri, hindi na siya kagwa. Kay prisuhan ini. Prisuhan ini sang kalag sang tao nga wala na patawad ang iyang sala. Pero kung ginsugiran mo siya, nga nakaangkon siya kaluwasan, ginkuha mo siya sining impyerno, gindala mo sa kalangitan ang iyang kalag, kung siya makaangkon kamatayon, ang kalag niya diretso na dayon sa langit. Kag someday, anang mga tao ginsugiran naton diri sa duta, amo manang magahakos o kung magakalipay upod sa aton. Hindi man guro magahakos, kay way man na sa Bible, pero nagakalipay man sila upod sa aton, kay nakaangkon man sila kaluwasan. Ano na lang kung way kita kaangkon kaluwasan? Ano na lang kung wala sa nagsugid sa aton? Ano na lang abi kung wala ta kakilala sang Bible, wala ta kakilala kay Kristo Jesus? Wala ta nahibaluan ang kaluwasan nga ginhatag sang Dios. Gakabuhi lang kita nga normal nga tao, gakaon, gainom, kag dumason, mapatay. Kaya mo nang realidad sa kabuhi sang tao. Te nagligad, nagwali ko to sa kabatuan, patay man.
Nagwali ko sa misyon, napatay man, subong ilubong. Dumason, nagwali ko kagabi. Kagabi ba? Nagligad, nga gabi, Friday. Napatay. Tinalipay ang bana. Ginahagad ko pa itong bahay, ma-Bible study kita din yan, opo ikaw. Huo. Wala siya nang hindi, pero wala siya ka-attend. Siling sang bana, pagwali ko, basi kung maka-attend na kami sa dason. Can you imagine, may mga tao gali nga wala iya kabalo sang kalawasan, kagusto iya sang Dios nga luwason sila, pero how shall they believe in Him of whom they have not heard? And how shall they believe without a preacher? Kung wala manugwali, paano sila katuo? Hindi pwede nga makatuo ka nga wala sang manugwali. Ano siling sampulong sa Ginoo? In whom after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom after that ye believed, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. Kaangkon kita kaluwasan, kay namati kita anay sang minsay, sining death, burial, kag resurrection ni Kristo Jesus. Matapos kag ginbaton, kag gintuuhan tayo ni, ining kamatayon, pagalubong, kag pagabanhaw ni Kristo Jesus, kang iya dugo hugas sa aton nga mga sala, siling sampulong sang Dios, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. Kag gintawag na sang Bible nga gospel, good news, kay hindi ka na magpaimpyerno, kay palangit na imo kalag. Di pamangkot, maano kita, kay galaot, kagalaot ang kalibutan. Gamahal, kagamahal ang malaklon. Galapit, galapit ang pagkari sang aton Ginoo. And someday, wala na sang tinion, pag-abot sang 3:6, pag-abot ni Antichrist. Silang ni Antichrist, manatak kita anay. No? Hindi na baksin. Tatakanay kita anay, 3:6. Paano, Pastor? Turn the Bible in the book of Revelation, chapter 13. Oh, Pastor, basig drawing ka lang. Revelation chapter number 13. In verse number 16. Revelation 13:16. And he causeth all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their foreheads, and that no man might buy or sell, save he that had the mark or the name of the beast or the number of his name. Here is wisdom. Let him that hath understanding count the number of the beast, for it is the number of a man, and his number is 600 threescore and 6. Sa lipot nga pulong, 666. Kaya ang 600, threescore, 60 na siya, and 6, ang buot silingon, 666. Gagmay, dalagko, kung hindi ka matatakan, no, matapos ang rapture, makari si Kristo Jesus, tanan nga mga nagtuo sang iya death, burial, kag resurrection, dalon palangit. Maupod sa rapture. Dason hukman aton nga mga binuhatan diri. Pero samtang gahukman na ito, gasugod man ang ginatawag 7 years tribulation period. Nga ginaharian sining tao nga ni, nga wala kakilala sa Ginoo, kagapabugal sang iya kaugalingon. That's why ang bugalon, sinakpan gina sang yawa. Kay ang mga bugalon, amo na gusto sang yawa nga magbugalon ang tao. Pero ang Bible gatudlo siya, nga harian niya ang tao diri. Nahati ang tao. Ang iban, nagpalangit, ang iban, masulod sa 7 years tribulation period. And then, magadeklarar ining gapungko diri sa trono. Unahan niya pungko diri si Kristo Jesus, sa kingdom, siya na'y una mapungko. For how many years? 7 years nga pungko niya. Kag dumason, silang sampulong sa Ginoo, magadeklarar siya, hindi vaccine, hindi booster, hindi face shield, hindi face mask. Silang niya, dapat may markahan na isang 666. Kag ang tanan nga wala na markahan sang 3:6, hindi ka kabakal, hindi ka man kabaligya. Te ano na lang, kundi ka, wala ka sang marka nga 666, hindi ka kabakal. Anong tabo? Gutom. Nga man, hindi ka kabakal bugas,
hindi ka kabakal bayo, hindi ka kabakal sa online, no? Sa imo mind, no? Mind ka, bit, ano na, may 666, ha? Hindi ka kabakal, siling sang Bible. Bot silingon, hindi kabakal. Kaya nga man, isahon lang diri ang ginatawag nga one world market, one world government, and one world church. Isa lang ang government diri, ang kapangulo si Antichrist. Isa lang ang paggobyernohan ay ang kapangulo si Antichrist. Isa lang ang simbahan diri, ang kapangulo si Antichrist. Kaya wala kalutsan nga aman, kahit tatakan ka ginya sang 3 ka size. Pero kung nagbaton ka kay Kristo Jesus, hindi ka na matatakan sang 3 ka size kay dalon ka gid sang Ginoo diri sa ginatawag nga rapture. Looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God, our Savior, Jesus Christ. Tikabay sini nga udto aton gid makita nga ang Ginoo gali dako siya. Si Kristo Jesus dako na siya. Muna nga kung gisa ga pray kita, no? Iban ga muklat pang mata. Ga pangamuyo mga pastor, piyong isa ka mata ga bugtaw. No. Kita na sang Dios. Kasulubon naton, kita sang Dios. Discouraged ka, kita sang Dios. Pero hindi ka maguntat. Gaabot gina yan discouragement. But I tell you, uto na kon, hindi maguntat, kay hutik lang na iya sang yawa sa aton. Siling sang yawa, untat bla. No? Di na bala magpangalagad, di na magwali. Oh, hipos na lang bala. Kaya mo na gusto sang yawa, pahipuson niya ang mga Kristohanon. Pero ano hambal sang Bible sa mga disciples, silang sa mga tao, hambal. Silang ni Kristo Jesus, kung hindi mo na sila pahambalon, pati ang bato sa kilid sang dalan magahambal sang akon nga pulong. Wali kami ni Pastor Justin, no? Pastor, dumduman mo. Nagligan nga Friday, wali kami dito sa Central Market. Siling ko, ari gid mga kauturan mo. Pero why ko kabalo kung din sila, sa super sila. Po siling ko, kung wala di Central Market, dito gini sila sa super. Primero tiyog ko, wala. Tiyog ko to sa may mga ginabaligyaan sa mga tabako, wala. Pag tiyog ko sa may, mga baligyaan sa mga bayo, wala. Siling ko, tiyog tadibi sa mga isdaan, wala. Siling ko, diri guro, sa katapusan diri na nga kanto, mbot do may mga palamahawan, siling ko, basi diri, duay-dugay. Siling ko, arigid sila. O, kanto ko to, si Pastor Ed Gawali. Dumason si Pastor Justin Ara sa likod ni Pastor Askilid ni Pastor Edison nga nagawali kay si Pastor Jason. Kay istoryanay sila nga duwa. O, nami man kay excited man sila. No, welcome man ko gali sa Central Market. No, sa ilang nga 3. Tapos nga nagwali si Pastor Ed, sing ko, hindi pwede nga hindi ko kawali. Isan kapoy ni aton nga tingog mawali ko anay bala. Mawali kadto to sa may karnihan kag sa may isdaan. Dason nami ang intro, hinahinay. Karon kay basta ara ka na sa climax ang imo nga pagwali, medyo na tunog na duay-dugay may gapalapit sa akon. Gadala sang iyang notebook nga may protocol kuno nga hindi magwali pulong sa Ginoo. Sa inya, hindi pwede dire magwali pulong sang Dios. Ari sa amon bylaws, hindi pwede magwali pulong sang Ginoo. Hambal ko. Sa inya, hindi ka di pwede kawali pulong sa Ginoo. Sing ko oo, hindi ako di magwali, pero tapuson ko lang anay akon nga wali. No? Kay mauntat ako tapos ko wali. Amo na. Naglakat siya, gagumod-gumod, nagwali ko pulong sa Ginoo. Tanan nga tao, gatulok na sa akon. Kag dumason, kapamati. Salamat sa Ginoo, may 4 kabilog nagbaton sa Ginoo. Tingiyan naman gintrumpada si Pastor Justin, si Pastor Edison, kag dito naman sila istukihay naman. Kaya hindi ko mag-untat. Hambal ko, bisan utdan mo ko liog, hindi ko mag-untat sa pagwali sang pulong sa Ginoo. Nga man, tinasugdan mo na ang pulong sang Dios nga nawali. Hindi ka maguntat. Damo yang people nga, Pastor, hindi ko magwali kay ginsaway ako to, Singko, hindi, wali ka.
Wali, sige, wali. Wali man siya, hingo-hingo, galing wala na diri sila. Wali Wali gyapon. Salamat sa Ginoo na wali ang pulong sang Dios. Tiambal ko sa dason, wali gyapon. Galing kay sang Friday, wala ko kawali, kay bugos nga linabhan, ginlabhan gid. Wala na tangadaan sang tinion. Bot silingon mga auto damo ni. Ari kita diri para encourage ang aton kabuhi, makawali, makatuon pulong sa Ginoo. Pero hindi kagid magsala sang duog nga imo ginakadtuan. Kundiin ka nga church hindi kagid magsala. Dapat nga kabalo kagid sang Bible nga tuod. The King James Bible 16:11 kag kabalo ikaw sang ginatawag nga pulong sang Dios about right division. Ari kita subong sa panagon sang bugay kag diri ginawali ang pulong sang kamaturan. God bless you mga kauturan, and to God be the glory. I hope and I pray nga kamo gamiton man sang Dios para sa kaluwasan man sang iban. May Dios kita nga dako, kag inang Dios naton kasarang sang tanan. Pero ang aton lang problema kung hindi ta magsalig sa ginahambal sang aton nga Dios. Pero kung gasalig kita, tanan-tanan nga mga butang pwede gid ina nga ihatag sa aton basta suno lang sa iya nga plano kagabubuton. Pastor, gasalig man ko nga tagaan gid ko sa lakyan nga bike lang gyapon haw. Hindi pa guro tinion. Pero gapati gid ko nga ang Dios basta suno na sa iya kabubuton, tumanon niya na kag masarangan tay na. Kay wala sang mga butang problema nga nagabot sa aton nga hindi naton masarangan. Ang problema tama lang subong kay ini manugrusdak na ni aton nga church. Way ta kabalo dira basi duay-dugay mahugno na mausmod na pero gapati gid ko, no? Can you imagine sa nagligad pila pa to 160,000 subong nahimo na to do nakibot lang gid ko nahimo gid man 160 pastor. Salamat sa Ginoo. Ang heart amo gid ang chiko naton pirmi. Hindi tani matapos kung ang aton heart hindi husto sa Ginoo. Ano silang isang pulong sa Ginoo? First, gave their own selves to the Lord. It means ang heart gidya among aton nga chikon kay para nga matuman naton ining kabubuton sa aton Ginoo. Ginoo, salamat gid sa imong nga pulong nga amo natun-an sini nga aga. Nga ikaw gali Dios nga gamhanan, matarong nga Dios nagaluwas sa mga makasala. Kakabay nga sa sini nga aga o Ginoong Dios. Ginoong Hesus, ginatuuhan ka namon nga ikaw ang Dios nga nagbayad sa amon nga mga kasalanan. Kung may-ari pa o Ginoo, may tao diri nga way ka tuo sa imo, kag wala pa kabaton sang kaluwasan, kabay sining aga, maghambal man siya sa imo, Ginoong Hesus. Nga Ginoo, ginatuuhan ko ikaw, nga ikaw ang nagbayad sang akon nga sala. Napatay ikaw, gilubong ikaw, kag nabanhaw, paagi sa imo hamiling adugo, ginugasan mo ang akon kasalanan. Gani ginabaton ko ini, kag ginatuuhan ko ini, sa bugos na akon nga tagipuson, sini nga tinion. May-ari bala, gusto nga makaangkon kaluwasan sa iyang kalag, agud nga hindi ikaw magkadto sa impyerno. Batuna ining gina-offer sang Ginoo nga kaluwasan sa imo. May-ari bala nga magasiling, Ginoo, ginabaton ko ikaw, nga akon manluluwas ang akon kalag, sini nga tinion. Pwede mo maalsa imo tong kamot nga ikaw nagatuo kay Kristo Jesus sining aga. Can you raise your hand? Gusto mo tuuhan ang Ginoo sa imo tagipuson? Salamat sa Ginoo. May isa, may ara pa. Can you raise your hand? Salamat. 2, 3, 4, may ara pa. Can you raise your hand? Salamat. May ara 5. Salamat Ginoo sang pulong nimo nga nagapanghikot gid sa amon tagsa ka tagipuson. Kabay sa mga Kristohanon nabutang sa ilahon na una kay tagipuson nga importante gali ang imo mga pulong. Importante gali ang pagsimba sa imo o Dios kay ikaw Ginoong Hesus ang dako nga Dios nga nagluwas sa amon. Dako nga Dios nga nagprovide sa amon kinanglanon. Dako nga Dios nga makahatag sang kaluwasan sa tao. Gani Ginoo ang tanan nga pagdayo himaya ginahatag namon o Dios sa imo nga may kalipay sa matamis ngalan na Ginoong Hesus, amon Dios kag manluwas. Amen. Kay sini nga tinion magakuha kita sang aton nga sacrificial giving
Kag mga bay kita siguro sa kay Pastor Edison sa pagpamuyo. Sir? Pray na Lord, salamat sa mensahe sa iyong tulong. Balikon dito sa dako ko rin ang responsibilidad. Ito rin ang pagkaon sa kanal. Wala kami Ginoo, hindi mo pubayaan. Ikaw Ginoo mamayos lang sa among tulong. Sa tuwing sa paghatag, kami kalipay sa Ginoo. Alot na sipunan, kita sa ang luwaton Ginoo. Sa iyong church. Ito rin ang salamatan in Jesus' name. Amen. Okay sa aton nga mga utod, no? Ari aton future nga church, no? Tahom, no? Nami. Kung nami ni aton nga church, no, magnami na, mahimo tayo ni aircon. Kag hindi na kamo magkabalakas ang init. No. Amen? Pero buligan tayo ni. No? Buligan ta ni. Hindi lang kamo dire magbulig, pati ang sa mga ara sagwa, mabulig na sila. No, wala lang galing na plastar ni, pero salamat kay Pastor Nonoy. Salamat kay Brother Sherwin, no, nga ginplastar ini kay amo na ginhambal ko man nga dapat gid nga may ara gid, no, nga tinion, no, sa way pa kita magtaliwan, mahimo ta na ini para ang next generation maga-enjoy man sa sini nga simbahan, no? O sige, last na lang akong announcement. May siguro i-post na dira sa kilid na yon. Para may ara kamo nga lulang taon. Sinong volunteer nga magapilit sini? Sa sini? Why? Sige, ato si Ma'am Kinkin. Liyo ko ganing kay Ma'am Kinkin. Sobra pa ni Ma'am Kinkin sa dollar, no? Salamat. Dumason, hello, listen to me. May soul winning kita next Sunday. Are you excited? Wala. Uy, no man. Grabe na to. Waswas tas ang wallet. Wala gid. Amen? O, sino masunod? Sino masunod? Bayaw kamot. O. Ang masunod, sino masunod? Dahil ka. Siling sing iba, no? Diretso pagbayaw. Sino masunod? Soul winning. Ay, grabe, no? O. Mahalin kita dire is, mahalin kita diri, mga 2:30. Kaya nga aton nga symbol, 3 o'clock. Dito ang aton nga symbol, hindi diri ha, dito sa may, sa may magsaysay. Dito aton nga symbol, kaya ato to gahulat man ang mga kauturan, kag dumason magwa kita dungan. No? Kag maghatag sang trucks, may trucks pa tato, Pastor? Oo, check on ta lang, dumason, masol winning kita. Medyo humok na nadasobong, kay nakabati na sila pulong sang Ginoo. No? Sige Sa tanan nga nagbayaw, sang sang ilang kamot, dapat gid nga wala kamo balatian sang amnesia sa next Sunday. No? Tama? Dapat nga wala gid sang amnesia nga matabo sa inyo. Amen, Pastor? Amen, Pastor, no? Kay kabalo ka, basta gin amo na ang kamot, no? May amnesia na, nalipat. Nalipat sang prayer meeting, nalipat sang Sunday, nalipat man sang soul winning. Pero hindi kita malipat, no? Amen? Pero wala nalipat sa Facebook. Muna yang manami. Sige thank you so much and God bless you sa inyong atanan and to God be the glory. Pastor? So, meetingan ta na aton nga church anniversary. I-mention ta kagina.
sa July last week sa aton July no. Lipot lang kita. Ano prefer